Okay mga utod, ang atong tunan subong patin sang Dios the day of rest. Bukod sa lingon, aton inisya pamalandungan kung paano nga ang Sabado patin sang Dios. May mabasa bala sa Biblia. Ihatag ko sa inyo ang mga prueba. Ano ang iya nga patin sa katawhan, no? Sa ulihi nga adlaw, kag ina may mga patin dapat magsunod sa process. Ang first na to nga text makita sa screen mga utod nga sininya Genesis 1:1, in the beginning God created the heaven and the earth. Bisan ang mga bata nga grade 1 sa ulado ini nga teksto. Buot silingon antes naton tun-an ang ginatawag mga utod nga patin sang Dios, ang iya nga ginpahuwayan, ang iya importante nga adlaw kag ginkabig niya nga Sabbath rest. Kag antes naton tun-an ang natawag nga Sabbath rest o kon the day of rest. Kinahanglan nga mahantupan naton matun-an ta ang pagtuga sang Dios, ang pito ka adlaw kung ano ang iya nga pagtuga step by step. Buot silingon ang pagtuga sang Dios, wala niya gin isa ka pulong. Kundi kada adlaw siling sa prophecy, siling sang Genesis, nagapagwa siya sa isa ka pulong sa iya baba nga matuhaw matuga sang amo ina mga kakahuyan kag mga kasapatan. Ang nauna nga adlaw nga gintuga sang Dios, adlaw kag ang gabi, ang una niya nga adlaw gintuga kag ang langit. Ang ikaduha nga adlaw gintuga sang Dios, ang kadagatan duta. Kag sa ikatlo nga adlaw nga nagtuga sa sangbunan adlaw magkabitunan. Sa ikapat nga adlaw nagtuga siya sa kapispisan. Buot silingon sa kahanginan. Kag sa ikalima nga adlaw, nagtuga siya sa mga isda kag mga kasapatan sa tubig. Ayan. Kag sila niya sa kaanom nga adlaw, buot silingon ikaanom nga adlaw, dito siya naghatag sang time nga naghimo siya sang tao. Antes niya himuon ang tao, nagkuha siya sang luna, kag kun ano kataas si Adan nga 14 feet. 14 feet man ka ang statwa nga iya dito ginhimo nga tao. Nga lutak ginhimo niya nga statwa. Kag pagkapurma na sang statwa nga lutak, dito na nga ginhuypan sang Dios ang ilong sang nagkaroon siya ng ginhawa, gintawag siya buhi nga kalag, kag nagbuklat iya nga mata, nagtubo iya mga balahibo, kag pag normal na nga tao gintawag nga igan, buligan sa sang Dios nga patindugon. Base sa spirit of prophecy nga akon ini natun-an mga utod, pagkabugtog pagtindog ni Adan, nakita ni Adan ang katahom sang hardin, naghambal si Adan siya Ginoo, salamat kay gintuga mo ako. Sila niya bilang sukli sa imo, pwede ko nimo nga tagaan sa pahanugot nga ang mga pispis akon tudloan sa pagkanta. Sila sa Ginoo niya hindi na kay ang mga pispis kabalo na magkanta. Sila niya Ginoo, isa na lang ang akon pawlabay sa imo. Tay ako gintuga mo kaangay sa imo dagway. Pwede bala amo ning pinasahi dito sa creation. Buot sa lingon pagtindog ni Adan, alam-alam si Adan. Hindi na kinahanglan mag-eskwela pagka-doktor. Subong para nga magpareho ka kay Dr. Gaballero, para tanda ka sa mga skeletal system, talaga organs imo nga masaysay. Sa kay Adan, sa creation, mga utod, nabasa ko sa prophecy, wala sa kinahanglan si Adan sa tunga tayo nga mag-eskwela, nga isa ka pro. Liya Ginoo, last na lang. Pwede bala nga ang pispis, masugot ka sa akon, nga akon busikado ng iya dalunggan? Tay akon nga i-check ang iya nga hangin, sa iya nga dalunggan, pakadto sa iya nga utok, kung bala enough. Hambakon mo, iya na sa mga terminology nga doktor eh. Ang doktor subong makasaysay sina tanan nga mga bagay eskwelahan na 8 years, tama no? 8 years no? 5 years? Oo. 5 years. Pero sa kayadan pagtindog niya pa lang ginhambalan niya Ginoo, akon i-check ang hangin sang dalunggan sang pispis kun bala enough ang nagadaloy nga hangin pakadto sa iya utok. Siling sa Ginoo, siling niya Adan, hindi na kay nahimo ko na ina niya, bastante na siya ang ginatawag oxygen sa iya hangin, dira sa iya pakadto sa iya utok. Nabalaan ni Adan. Okay, mga utod, kag dito sa creation, makita natin sa Genesis chapter 2 verse 1, nga siya pusa
Pagkatapos human sang tao, nagtindog si Adan, ginhambal sa Genesis chapter 2 verse 1, nga sila niya, busa na human ang mga langit, kag ang duta, kag ang bugos nga kasundadusan nila. Buot silingon, natapos sa anong kaadlaw iya buluhaton, upod ang tao, upod ang tantanan niya kasangkapan, mga utod, sa after sini, ang teksto nagpahayag sa Genesis chapter 2 verse 2, nga sila niya, kag sa adlaw nga ikapito ang Diyos nagtapos ang iya buluhaton. Kag iya nahimo. Kag nagpahuway siya sa adlaw nga ikapito. Gikan sa tanan nga buluhaton niya nga iya nahimo. Buot silingon gin-address ang Genesis chapter 2 verse 2. Nga gintapos niya iya buluhaton. Kag nagpahuway siya buot silingon. Wala nagakahulugan nga ginkapoy siya. Pero gingamit sa Genesis nga nagpahuway, buot silingon sila nga pahuway, nag-rest siya, kay nagsimba siya sa Diyos. Okay, napa niya? Buot silingon, ang Diyos wala ginakapoy. Ang angel, wala gani ginakapoy. Bisan nagalupad siya sa linya, wala siya nagakaon, wala siya nagatulog, wala ginakapoy. How much more ang nag-create sa ila? God, buot silingon, ginapangita ta ini, nga ginhambal nila, nga sa ikapito nga adlaw, siya nagpahuway. Buot silingon, ano klase pahuway ini? Aton, basahon ang Genesis chapter 2 verse 3, silingya, gani ang Diyos nagpakamaayo sang adlaw nga ikapito. Gin-bless niya. Buot silingon, may patin. Gitandaan niya. Kaysa anong kaadlaw, na human ang tanan niya kasangkapan sa ikapito, nag-worship siya. Kag siling niya diri, iyagin pa ka maayo ang adlaw nga ikapito. Ang pamangkot, ano ang ikapito nga adlaw? Ara na? Mamangkot ko sa inyo. Sis, ano ang ikapito nga adlaw? Ha? Rest day. Ano nang adlaw? Sabado, Domingo? Sabado? Okay. Si nanay kag si sister ka pamatuod nga Sabado. Subong, ang guwa subong, ang ginahimo nga ikapito nga adlaw Sunday. Pero ang dictionary kag ang Webster Dictionary kag encyclopedia kag ang Biblia nagapahayag nga ang ikapito Sabado. Okay. Ano pa gid sila niya? Ang ikapito kag nagpakabalaan sini. Ang Dios nagpahuway. Buot siya nagpahuway siya, nag-worship siya. Gikan sa tanan nga buluhaton nga natuga kag nahimo niya. Ara. Buot silingon, may ara ang Ginoo gintandaan nga adlaw. Amo ina nga diretso ta istorya no. Amo na nga kami nga Adventist. Pag gusto kami obra sugod Domingo hasta Friday, pag-abot sa Sabado, nalipay kami kay ma-worship kami sa Dios. Pag 8:30, nagasugod amon panimbahon sa church. Hasta na alas 11:30. Damo kami ginadiskasan. Pag-abot, manyaga kami alas 12. Pag-sugod naman alas 2, may mga Bible game kami sa hapon nga sadya ang amon ginahimo, mag-worship sa Dios. Hindi gidang amon nga ginahimo. Kaya ang Ginoo sa bilog man nga adlaw siya nag-worship. Okay, ang next. May pamangkot. Niya ano nga adlaw sa semana ang ginsiling sang Dios nga ilong paway. Pamangkot di siya. Ano nga adlaw? Nabangkot. Kay ti damo adlaw may Domingo, may Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Friday para pamatud-an ano daw nga adlaw. Ang naunang adlaw kat magwa ang ikaano. Leviticus chapter 23 verse 3 sila niya may anom kamo kaadlaw sa pag-obra. Pero sa ikapito nga adlaw, magpahuway kamo. Kay amo ina ang adlaw nga inom pahuway. Araw mo basa? May pinto. After sang pinto, sila niya, hindi kamo mag-obra sa sina nga adlaw, kundi magtipon kamo sa pagsimba. Nagwa? Nga nagpahuway siya sa after sa anong kaadlaw, sila niya, kay worship sa Diyos, sa Leviticus chapter 23 verse 3, sila niya, magtipon kamo, kag magsimba. Buot singon, ang pagsimba, nagapahuway ka dira, kay ang imo nga physical, nga kabuhi, gina-develop mo ang spiritual mo nga relasyon sa Ginoo pagi sa pagsimba.
Pa niya, ang buot silingon? Okay. Kag siling niya dire, kay sa adlaw padunggan ninyo ang Dios o kon ang Ginoo buot silingon kung gisimba kamo sina nga adlaw inyo ginapasidunggan ang nagtuga sa kalibutan kag ang nagtuga sa imo kag sa akon. Kag ang pamangkot adi amo ni Brother Jonathan. Ano ang buot silingon sang pagsimba? Ang simba mga abyan, amo ini, ang aton pagkadto sa simbahan nga magsimba sila nga magtipon, kung aton gid studihan sang madalom, amo ina siya ang resulta sang bunga sang imo paghigugma sa nagtuga sa imo kay Jesus Christ. Bunga sang imo paghigugma sa Dios. Kay kung wala ka gugma, amo na nga magagana magsimba kay wala mo nakilala gid ang Dios. Okay. Pamangkot pagid, tugtog wala sa o magapadayan ng pagbantay sa adlaw ng pahuway, hasta sa noon Ginsabat sa Isaiah chapter 66 verse 22, nagsiling pa ang Ginoo so bag-o nga langit kag ang bag-o nga duta nga ako himuon magapadayon hasta san-o. Bisan sa langit buot silingon ang panimbahon nagapadayon hasta sa langit. Araw ang teksto. Isaiah chapter 66 verse 22. Ano ba yan? Isaiah 66:23, sa kada umpisa sang bulan kag sa kada adlaw nga inyong pahuway magasimba ang tanan nga tao sa akon. Ako ang Ginoo nga nagasiling sini. Ini siya nga teksto nagatudlo ni kun sa langit na. Bisan sa langit na silinga sina kada umpisa sang adlaw sina ka bulan, ang tanan nga tao nga gindala sang Dios sa langit, sila niya magasimba sa Dios. Karon, paano ko? Wala ka na exercise ang pagsimba din. Totoo, Sir Jane. Do manibago ka? Ano ni manibahon ta? Wala ko to nasanay sa duta magsimba ya. Di kay sa langit kay panibahon. Arao, nagapadayon. Wala to ya bulangan, wala to ya mga hantugan, tanan nga bisi waay kundi naga-worship kita sa Dios. Ang next, gusto ko lang mga abyan ipakilala sa inyo ang define sa dictionary, Webster Dictionary about sa Sunday. Naghambal ang dictionary nga siling niya ang meaning sang Sunday, siling niya the day of the week between Saturday and Monday. Definition, the first day of the week. Nagpahayag ang Webster Dictionary nga ang Sunday, first day of the week, nagapakilala una nga adlaw, Domingo. Kag sa next day about sa Saturday, nagapakilala naman nga ang full definition sila, ang seventh day, sila niya, the day of week, amo siya ang ikapito nga adlaw. Pag may support sa Exodus chapter 20 verse 8. Asa sa 10. Nga naghambal gan ang Exodus, ikaapat nga sugo, dumduma ang adlaw nga inyong pahuway. Buot silingon, importante ang pagsimba sa adlaw nga patin sang Dios. Ano pagin? Para klaro, nagbutang pagin ako kalendaryo, nga bisan ang kalendaryo, nagbutang dire, una gid o ari o, una-una gid siya, wala niya gid butang una ang Monday, kundi una gid Sunday. Bisan ano klase bulan sang tuig, nagauna gid Sunday, Monday, Tuesday, kag Saturday ang pinakalas. Nagatudlo ang kalendaryo subong nga ang ikapito amo gyapon ang Sabado. Kag may ari diri nga mga hinambalan nga the word of Sabbath begin as the Hebrew word, the English word sila niya Sabbath come from the words of Sabbath. Dire sa Spanish, may hambal dire nga lingwahe nga sila sa Spanish words of Sabbath, Sabado. Sa noun, El Sabado, Saturday, Sabbath. Buot sila yun, 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th, and 7. At hag nga ang pagpahayag sa Genesis, ang patin sa Ginoo, amo ang Sabado. Masiling ka di ka rin natin, Brad. Bisan ano lang yung adlaw ko magsimba, basta simba ko ya, okay man na. Pero, ato na anay pagitaon sa Biblia, kung bala, okay sa Ginoo. Kapag nagsimba ka nga wala nakaayon sa Biblia, ang imo ya desisyon ang gintuman.
Wala ka nagsunod sa pattern sa desisyon sa walaan nga espiritu. Wala mo naging sunod. Kay kon tani gid-pagustuhan ta sang Dios nga pagusto ka lang simba, wala na ang Ginoo tani nagbutang sa Genesis nga amo ining adlaw ug pahuway. Tani nagmensahe Ginoo pagusto ka mo. Why? Tama? Okay, ang next. Sa libro mula sa Catholic ining Catechism sa page 5 paragraph 12 to 15 question nya alin ang araw ng Sabat? Ang answer nya Sabado. Bisan ang ilang libro sa Catechism sa paragraph 5 naghambal nga ang Sabat amo ang Sabado. Ano pa ang reference? Sila niya dira, ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain at kaya ipinagbilin na talimahin at sundin ang Sabadoy. Ayan. Amo inaghambal sa Catechism nga libro sa paragraph 5 sa libro sa Catholic. Kag mapamatundaan pagidaton nga ang Ginoo nagsanto man nga gindakop siya sang Friday, napatay siya sang Friday, ginlubong siya pagka Sabado, nagpahuway siya ginlubong pagka Domingo na banhaw. Paanyong punto? Hindi ko lang kay pagpalawigon kay ginalagas ko ang time. Gusto ko nga ining last night temprano ta magpuli. Okay, ano pala ang ginhambal sa spirit of prophecy about sa Sabat? Ay napamatudaan ta naman nga ang Sabado among ikapito, ay kapito nga Sabado among patin sang Dios, among gintangdo niya nga dapat dra kita simba. Pero atagon ta mga utod kag mga abyan. Ariyo, atagon ta ha. Ang Ginoo hindi magpamilit sa imo kung magsimba kaya Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Ang importante, nagpahayag lang siya nga ang namian ko ya sa mga adlaw, amo ang Sabado, agit pakamalaan, agit pakamaayo, kag sila niya, ako nagpahuway man sila. Kaya ang batasan sa Ginoo, wala di siya nagapamilit. Ang Ginoo yan, nagapresent lang siya. Karon, kapag gil-present sa imo, kag sa akon ang gusto sa Ginoo, kag nagpaidalom kasi na ang prinsipyo, nalipay ang langit. Pero kung ang imo ya gusto ang ginsunod, hindi man ang ginamambal nga, ay ako gaya sunda. Hindi na patasan sa Ginoo. Pero, suktanay ka mo galing sa time sa judgment. Nga ang imo ya desisyon ng imo ginasunod. Wala ka gapaidalom sa prinsipyo sa balaan ng Espiritu. At kag siling sa last day events, 225 paragraph 2, be the greatest of loyalty. Buot silingon ang Sabado, ginalantaw pagid ina sang Dios kun wala matutuon pagid ang imo nga pag-worship sa iya, ginabantayan mo pagid ini. Okay? Ano pagid siling sang last day 220 paragraph 3, ang matutuon nga pagbantay sa Sabado talaksan sang aton pagkamatutom sa Dios. Buot silingon nga ginhambal pagkamatutom at tugidya ang nagamatutom sa pag-worship sa Ginoo. Amo nang dalon sa Ginoo sa langit. Amo ni yung basihan. Kag sila nga ang tanan nga mayara nga patin sa Ginoo sa ilaagtang kinahanglan nga magbantay sa Sabado. Nga ikaapat nga sugo kagabi aton gistadiyan ang ikaapat nga sugo. Ang labot pa ginhatag kuman ang akon nga ilog pahuway nga mangintanda sa tuwa nakon kag nila buot silingon sila nga text sang Ezekiel. Kapag nag-worship ka sa ayon sa instruction sa Biblia, dira ma-identify sang Dios, buot sa likod, dira makilala sang Dios, nga ikaw, iya, kaanakan. Buot sa likod, ang imo patin, iya sang Dios. Kay nagasunod ka, sa iya, nga palatakuran, kag siliya, amo ina ang mangintanda sa tunga nakon kag dila. Okay. Buot sa ikon, patin. Mapatinan niya ikaw. Nga amo ina niya, ikaw nagkasunod. Okay. Bago ko mag-end, diri sa nga siling ko sa inyo, nga diri na magwa kung paano mo makita, paano ang instruction sa Bible, nga ang imo pangalan dapat nasulat sa Book of Life. Kaya sa atong gitundaan, siling niya ang mga wala ngalan sa Book of Life. Siling niya itagbong sa kalayo. Nung duman niya sa ligat gabi, kag wala ko ito ng talakay, kay subong natin talakayon, kung paano ma-registered ang imo pangalan sa Biblia, dito man sa langit, sa Book of Life. Amo rito na anta. May basihan lang, mabasa.
Ano ang process? Buot silingon, ang proseso ang akon ihambal sa inyo nga kung paano ma-registered ang imong pangalan sa Book of Life. Subong na patinanda na, nakita na kagina, ang ginatawag nga tanda sang Diyos nga ang ikapito abong dapat i-worship. Okay? So subong, ang about sa baptism, nga ang masiling ikaw, Brad, nga ang atong istoryahan, parte sa akong pangalan, nga ako mapalangit, nga hindi ko pag-itagbong sa inferno, nga ang title, baptism, mga utod para maatagan kamo. Ang baptism nga akon karon isa-isa sa inyo, amo ining nagkahulugan nga after sa baptism may ara karon mabasa sa Biblia nga after nga ikaw gintugmawan, nagbutwa ka sa tubig, siling karon sa Bible, automatic ang angel naglista sa imo pangalan sa Book of Life. Ara karon. Buot silingon, hindi basta-basta nga ang imo pangalan i-automatic butang sa Book of Life. Madaan ka sa proseso. Okay. Si Jesus Christ ginbaptize ni John dito sa Jordan. Antes gito bawal si Jesus Christ. Kilala niyo niyo? Si Taning. Si Satanas. Ang hambal sa Desire of Ages. Wala gid kabalo ang talan-talan nga naga-witness bisan si John nga dito sa suba sa Jordan nga nagpalapit si Jesus Christ kay mapabaptize. Wala kabalo si John nga si Satanas ato dito. Gipakita kay Ellen White nga sa tuga time sa nagapalapit si Jesus Christ, si Satanas ato dito base sa record sa Desire of Ages 116 paragraph 2. Ang hambal, mga utod ni Ellen White sa prophecy, ginhambal niya at the Savior baptism. Satan was among the witnesses. Siguro, kung nakabalo si John, nga si Satanas ato dito galantaw sa ila, nakulbaan si John. Nga, si Satanas ara nga witness. Ang record na gambal, nga siling niya, napabatun-an gid ni Satanas, nga ang gintugmawan ni John dito sa Jordan. Ang mugid ang anak sang Dios kay siling na rinwet naka-witness ang dalunggan kag ang mata ni Satanas nga nagbaba ang salampati kag nagwa ang tingog sang God the Father nga naghambal pinigugma kong anak. Kag siling na rinwet naka-witness kay si Satanas nga ang gintugmawan Son of God. Buot silingon, tama ka-importante ang baptism. Kag siling niya pagin, I saw the Father glory. Siling niya, nakita niya pagin, ako ilong buhod niya nakita niya ang himaya nga halin sa amay, kag nagsuklog kay Jesus Christ. Nakita ni Satanas nga may ara himaya halin sa langit kag nagsuklod kay Jesus Christ after nga laban, after nga ginbutwa sa tubig. Kag siling niya pagig mga uton. Siling niya siya gid ang anak sang Dios. Kag siling niya, he heard the voice of Jehovah. Ano pa niya? Nga siya gid ang Dios, divinity. Kag siling niya diri mga uton, siling niya nabatian niya gid ang tingog sang Dios halin sa langit, nga sila niya nagapamatuod nga siya si Jesus. Amo ang iya anak. Iya nga anak si Jesus sang God the Father dito sa tayo gintugmawan. Amo ining tama ka importante nga gindala ko sa inyo. Kaya sudod-tuod lang kay diretso tang istorya. Hindi gid gusto si Satanas nga kamo magpatugmang. Totoo. Liwaton ko. Ang kinaiya ni Satanas, hindi gid siya gusto na ang utod, ang membro, o kung adyan, membro sa iyong panimalay, nga ikaw mag-decide, nga magpabaptize, nga nakasaksi si Satanas, nga kung ikaw magpabaptize, magplano ka magpatugmaw,
nakbalaan ni Satanas ang process nga after nga ikaw karon ibutwa sa tubig, ang angel sa langit dito sa Book of Life, sa trono sang Dios, ang imo pangalan ginalista niya sa Book of Life. Hindi gusto si Satanas nga ang imo pangalan malista sa Book of Life. Tutuon nga nakasaksi kami sa gitugmawan ko do 1992. Si Pastor Pamilyar na tugmaw sa amon. Hindi gid gusto si Satanas ang patugmawan kami. So nagkadto na kami sa tubig dito sa tablas ng Kandune. Ang tubig tagahawak. Siling ko nga ang tubig nagasaka ni. Wala kami kabalo kasi ibabaw gali madulag ubaha. Kag nakita na ko nga ang tubig nagasaka pero wala man dito ga area. Kag dito sa wala lang siyang ni pastor niya, wala lang kamo kabalo. Sa 86 kamo gitugmawan. Siling niya, ayawan patuloy ang isa si Pastor Buwat, upod na kon, kasi siya may napusis dito. Ti, damo-damo kami, 86 kami kabilog. Dito sa punta nila, may ginapusis. Ayawan sila tumuoy. Tay, hindi gusto si Satan na ikaw magpatugmaw. Oh. Sige. Depende sa inyo. Amoy ng topic natin. Dugangan na pagin. Mga utod, nga hindi sa gusto. Kay ang process sa ginhamalan ko na, nga hindi sa gusto nga ikaw mapalangit kay sila niya, ako nga tagalangit, ginhulog. Kamu nga tagaduta, mapalangit, buot silingon, sigurado siya nga ang gintugmawan mapalangit, mga abyan. Wala pong ginatago-tago niya nga istorya, ginsinggit ko gid mga utod. Nga, amo ning gusto sa Ginoo may balaan nimo kag ako. Ang next. Binuhatan chapter 2 verse 38, siling niya si Pedro nagsiling sa ila, magbiya kamo sa inyo mga sala. Buot silingon, magdesisyon kamo. Ayan. Buot silingon, masunod ka na sa mga instruction nga ini bawal, hindi ka magkaon. Ikaw dapat masimba ka na. Ikaw nagapangamuyo ka na. Hindi ka na maghimo sang sala. Kag siling niya, kag magpabautiso sa ngalan ni Hesus Kristo, agud na mapatawad ang inyong mga sala. Suliton ko, Binuhatan chapter 2 verse 38. Naghambal gid si Pedro nga siling niya maghinulsol kamo, magpatugmaw kamo. Pero ang mensahe ni Satanas, niya hindi ka mo magsulod sa pagpatugbaw kasi niya wala ko upod sa kalayo sa inferno. Ano pa gid? Siling niya, kag mabaton ninyo ang ginhatag sang Dios nga amo ang Espiritu Santo. Yes, mga utod, amo ining tama ka importante. Nga hindi gusto si Satanas nga ikaw magpabaptize. Kay nabalaan ni Satanas sa ulado ya ang Bible, nga sa tiyon magbutwa ka sa tubig. Naghambal ang Binuhatan chapter 2 verse 38, nga ikaw makabaton sang Dios nga Espiritu. Hindi na gusto si Satanas nga ikaw makabaton sang Espiritu. Sa tutuod lang, ang akon nga bilas, araw, ginabalan ko na kagina. Abi mo siling ko, ako sa unaya palakaon ko baboy. Siling ko, kung mapatugmaw ko, basin din ako ang baboy. Pero siling ko, ginabalay ko sa kagina, Brother Lando. Pero pagkabutwa ko sa tubig, pagpauli ko sa balay, nakita ko ang tangkal ni Papa, ang pag ginaluod ako sa baboy. Makakadto ko sa tinda, bisan subong nga may mga karne sa baboy, gindula, gid sa Ginoo, ang imo nga ginatawag appetite sa baboy. Wala ka gidaghana. Nga, ara balaan nga espiritu Amo ning gusto sang Ginoo nga dapat subong pa lang wala pa rin takop ang kaluwasan, dapat sila nga ining espiritu sang Dios dapat ari na sa imo na pundar para nga kung mag-abot ang natawag nga kangit-ngitan, wala ka na problema kay may relasyon ka na sa Ginoo kag may ngalan ka sa langit. Amen. Ang next. Ang pamangkot Brad, subong nga panahon ano bala ang tama nga process sa baptism? Ano bala klase ang pagtugmaw? Are, ginhambal nga sila niya, ang sprinkling is not, hindi pwede ang wisik. Wisik ta sprinkling, wisik, hindi pwede wisik ha. Sila niya, the biblical method of baptism, are, ang biblical method, hindi man pwede bubuan lang imo ulo.
Ang iban masilingan, okay, baptize na ka, bubuan ko lang imo ulo ha, okay, na-baptize ka na. Hindi. Ang sa Biblia, yung mga utod, arya, nga itumoy kagid sa tubig, itumoy kagid dito sa pastor, kag ibutwa niya ikaw, nga buot siya amo na natawag nga baptism. Kag siling niya, pareho kay Jesus Christ, nga ang nagpahayag ang salampati dito. Nga, pagkatugmaw sa iya, nakaangkol siya sang simbolo, sang balaan, nga espiritu ang salampati, nga naghulon dito siya abaga. Buot silingon. Kung ikaw matugmawan, magkaroon ka ng, early rain, ginatawag na siya, nahaunang ulan. Okay. Basahon ko, Mateo chapter 3, verse 16, kag sa nabaptisuhan na si Jesus sa gilayon, nagtaka siya sa tubig, kag yari karon nabuksan sa iya ang mga langit, kag ang iya nakita ang Espiritu sang Dios nga nagapadaog subong sang salampati, ini sila niya, kag nagkunsad sa ibabaw niya, naghulon sa ibabaw niya. Ayan. Ano pagid? Ano ang kahulugan sa ginatawag baptism? Buot silingon nga agin tumuoy ka sa tubig. Ang kahulugan sina death. Burial. Pagbabaruan na sa imo, bag-o ka na tinuga, buot silingon, automatic na process sa langit, patay ka sa sala, pagbutwa sa imo, ginugasan ka na, nagsunod ka na sa process, engagement ka na sa kay Jesus Christ. Ginatakdugan ka sa ministro, kag ginhambal nila ka sa ngalan sang amay, kag sang anak, kag sang balaan ng Espiritu. Ginhambal na ako nga ministro sa may balita, magabautiso sa imo. Kag pagkatapos sina, ang boss silingon sina, ikaw gintumoy, ikaw ginlubong, kag diri sa niya tawag nga pagabutwa mo na, ang ginahambal nila, ang buot silingon, new life. Ayan. Tapos, ikaw, tangay man na nabanhaw, ang imo nga spiritual birthday, buot silingon. Amo ina nga sa simbahan, may ara kami kada fourth Sabbath, may ara kami yung birthday and thanks. Kung natugmawan ka, sindi nga tuig, sindi nga bulan, pwede mo isilibrar imo birthday sa Ginoo. Nami na kakaiba imo nga life. Nga natugmawan ka, may protection ka, may ngalan ka sa langit. Ano pagit? Anong benepisyo sini pagit? Are. Marcos chapter 16 verse 16. Yaan nagatuo kag pagbautisuhan maluwas. Ayan. Gusto ko ipaatag sa inyo nga naghambal ang Marcos 16 versikulo 16 nga ang nagatuo kag bautisuhan maluwas. Si Jesus Christ ya ang naghambal sini. Wala siya naghambal nga ang nagatuo kag bautisuhan hindi maluwas kundi maluwas. Liya, apang ang wala nagatuo taga-dulian. Tago-dalian. Ang busilingon, taga-dulian, hindi kuya sila ya pagdalon sa langit. Simple lang ang process, no? Episode chapter 4 verse 5 and 6, nga isa lang ka Ginoo ang i-present niya. Isa man ka pagtuo, isa man ka bautismo, isa ka Dios. Gin-presentar sang episode. Isa lang ka baptism. Isa lang ka Ginoo. Isa lang ka pagtuo. Amo lang ina mga auton, hindi na bugat. Ari nang gisiling ko sa inyo nga promise nga mabasa sa Biblia. Kapag nagkaroon ka ng baptism, nakahimo ka na naging tugmawan, pagbutwa mo sa tubig, ginhambal sa Lucas chapter 10 verse 20. Una, ginhambal niya, walay sapayan, dili ka mo magkalipay. Tungod sini, hambal niya, nga ang Espiritu nagtuman sa inyo, kundi magkalipay ka mo, nga ang inyo mga pangalan nasulat sa langit. Ara, buot silingon, siling niya, magkalipay ka mo. After ka na-baptize ka mo, siling niya, ang inyong pangalan, siling niya, nasulat sa langit, dito sa Book of Life sa langit. Kag may reference sa Revelation chapter 21 verse 27, kag mabasa man sa Great Controversy 480 paragraph 3, akong pagkabasahon, ang hambal ni John Liberador. Ini si John Liberador mga utod, amo ini ang nagsulat sa Revelation. Kag nagpamatungod siya sa prophecy nga hambal niya ang libro sa kabuhi nga nasulatan sa tanan nga nagsunod sa pag-alagad sa Ginoo. Sila niya,
si Jesus nagsiling sa ilang mga alagad, magkalipay kamo, kay ang inyong mga ngalan, siling niya, nasulat sa libro sang kabuhi. At may reference sa Lucas chapter 10 verse 20. Kaginhambal pagid ni Juan nga siling niya, si Juan Liberador nagsiling, ato lamang mga ngalan nga nasulat sa libro sa kabuhi ang makasunod sa banwa nga syudad sang Dios. Buot sa lingon, ang makasunod sa New Jerusalem. Ang makabakasyon, 1,000 katuig. Ang makabaton sa wala katubtuban nga kabuhi, walay katapusan. Paagi sila niya sa baptism. Pero, prangkanay ita nga istorya. Hindi kami mamilit. Yan. Patugmaw ka na eh. Ayaw. Kahit kung piliton ta ka nga, patugmaw ka gina eh. Sis, patugmaw ka gina. Hindi. Wala kami batasan nga mamilit nga ikaw itugmawan. Kundi, i-present lang sa imo nga dapat ang muning gusto sang Ginoo. Kag ginalantaw sang Dios kung sino imo pilion. Magapabilin ka sa kalibutan o kung magsunod ka sa instruction sang Dios. Kapag nagsunod ka sa instruction sang Dios, ang Dios nalipay, kag siling niya, alagaan niya ikaw. Protektahan niya ikaw batok sa panulay. Ayan. At mga utod, kag ano ba ang kaungdan pagit sini? Ano ang benepisyo sini kung ikaw matugmawan? Ano ginhambal sa Biblia? Bogna, chapter 20, verse 15, naghambal siya, kag kung ang bisan sino nga wala nakita ang iyang ngalan nga nasulat sa tulunan sa kabuhi, gintagbong siya sa linaw nga kalayo. Hindi niya ako naghambal, ginbasa ko ang ini para sa imo kag sa akon. Pero wala kami kapamilit. Imo desisyon niya mga abyan kag mga utol. Pero ang Biblia nag-warning nga siling niya, kung wala na lista imo ngalan sa libro sa kabuhi, itagbong ikaw sa kalayo sa impierno. At napicturan nyo na? Okay, ang next, mga utod, amo ini ang salat sa baptism nga itumoy kagid, amo ng proseso, kag si Jesus Christ nakaangkon sina, niya ang bisan sino, nga magtuo kag magpabautiso, maluwas, pero ang hindi magtuo, siling niya, pagasinutan. Wala ko yan nahuya, maghambal, magsinggit sini, kaya hindi niya ako niya pulong, iyar sa Biblia. Hindi nga gabi gusto ko lang i-present sa inyo ang Hebreo chapter 3 verse 15. Naghambal siya, niya karon, kung nabatian ninyo ang tingog, dili ninyo pagpatingaha ang inyo tagipusoon. Buot silingon, nabalaan sang Ginoo nga damo tig-a nga tagipusoon. Pero kung imo mahangpan ang atong ngitunan, ang Ginoo nagahulat nga naga-welcome sa imo kag sa akon. Mga utod, sini nga gabi, amo ini katapusan amo nga panawagan sini nga doon. Ang Ginoo nagapanawagan sa imo kag sa akon nga sila nga dapat magdesisyon ka. Kung hindi ka man magdesisyon yung magpatugmaw, pero may plano ikaw nga sunod nga bulan, sunod nga tuig, mapabaptize ka, kay gusto mo, may ara ka na nga engagement sa kay Jesus Christ. Atong residido nga utod nga abyan, nga subong nakaplano nga base sunod nga tuig, sunod nga bulan, o kung sunod nga adlaw. Kag kami may ara nga baptism sa May 16, importante nagplano ka mga utod, ako nagapangabay sa imo kag sa akon, nga ang nagplano nga magpabaptize, nga magpa-under sa gobyerno sang Dios, ginapangabay ko nga magtindog diri sa diri sa tubangan. Hindi ka makahuya. Kay siring sang Ginoo, kung ikahuya mo ako, ikahuya ko man ikaw. Mga utod, kapag nagtindog ka nga imo ini gusto, nga nagaplano ka nga magpabaptize sa imo kabuhi, ang Ginoo nalipay. Thank you.
may-ari isa. Sino pa? Sino pa gusto nga magplano? Ayan, thank you. Abi nyo mga utod, hindi nila mo ang aton harap-harapan nga pagtindog sa prinsipyo sa Dios. Nga ikaw nagplano nga maghanda nga magbaton sa baptism para nga ang imo pangalan malista sa Book of Life. Basi may ara pa kung may nahuya. Kung may ara dira nga gusto gid mga utod magpakita sa atubangan sang Dios. Bisan sa inyo pong kuwan, pwede ka makatindog kaya ako magapangamoy. Kag ang tanan nga gusto mga utod mag-upo sa pagbuylog, sa pag-witness, sini nga gabi nga ikaw nakasaksi sa baptism, nga naghandom ikaw, pwede kita makatindog mga utod kaya kita ako magapangamoy. Tapos sa May 16, may ara kami nga grand baptism dito sa Takuling. Pero kung gusto ninyo yan, before mapabaptize na kamo, magtuon ka mo sa Biblia. Kung gusto nyo pagod, magsiling ka mo nga, hindi ko na ipabaptize, gusto ko tunaan pagod ang doctrine, ma-observe ko sa simbahan, mga utod mas maayo pagod ina. Kaya kung magkanto ka mo sa simbahan, dito, ma-follow up tang Bible study sa inyo. Okay? Doon tato niya ulo mga muyo kita sa Ginoo. Walay katubtuban kag mahigugmaon namon nga Dios. Sa sini Ginoo nga gabi, kami nagakalipay nga ang langit Ginoo amo nasaksihan nga nagkasadya bangod sa mga utod nga nagdesisyon nga nagpakita sa ilang Ginoo habili nga desisyon nga sila handa magsunod sa imo nga ini nga utod nag-decide nga mag-abot ang adlaw sila magpabaptize. Ako nagapangabay Ginoo subong ipatin kag ipatkit sa ila ang protection nga ila Ginoo makabuhi kag hindi sila madaot kag upod sa ila panimalay kag tagsa-tagsa sa amon subong Ginoo nga gabi kabay nga sugod subong ikaw magakomfort kag magatakdom sa amon sini nga gabi. Salamat sa tanan kay ikaw namo sa amon pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Thank you. Mapungko na kita.